Tino, kag kay Ma'am Vanessa Mayo. Good morning, man. Yes. Araman si Miss Jinky Delagdon, Action Boy. She's watching man. Kag, of course, araman Action Boy si Sir Wilfredo Binoman sang Valladolid. Yes, sir. Good morning dira sa Good imo. morning, Sir Wilfredo Binoman. Sa Valladolid. Yes. Sila nga sakon niya, wala kagid Gani, wala ka gid na gano kuno, wala nag-text nga maagi ka di. Maagi ka. Lingko kay wala ko kabalo nga diri ko maagi. Ay, hindi ko pag maagi, pakabangkalan niya. Malibot ko pag San Carlos, ya. Iway ko kabalo nga dira ko maagi. Kag way ko kabalo nga ara sa gali iya. Oh. Kaya mo to siya ang naliga do sa ano gani? Simulation exercise sila sa bank robbery. Bank robbery. Very good, very good. Very, good kay Sir Binoman. Very Very active. Yeah, active. Kay Ma'am Vanessa Mayo again, good morning, still watching. Miss Jinky Dialagdon, kagay Enrique Caballo Subaldo Jr. Pangga R.R. Rehinio. Good morning, Mga Pangga tingog RR. sa aton impormasyon. Na good morning kuno sa mga tingog sa aton impormasyon. Ay, bongga. Sige, mo may booth man sa gali, 1BTB. Sa may payaw, binalbagan. Siling ko gani daw sa Granada, man sa ligad. Subukan siya sa payaw. Mukhang pahalin siya sa Granada. Charot na lang kumari RR. Kay isang upod kami ni John Bala, sang Friday. Silinyaran siya sa binalbagan. Nasa may payaw, may booth. Hoy, doon sa Granada, ni siya mo. Kung masiging pahalin siya action John. Kay Jinsky Mayag, mahawta. O ba, Yeah, hindi ka eat maglaglahog. well. Hindi ka maglaglahog. Kaya basi kadtuan ka na Kasi siya. kaduan ta ka black ron black kag magsiling kay ubus na. Anong pamahawta na, Jens? Maria Corazon Moyhon, kay Ruby Ardiente de la Luna. Ari lang kami diga monitor sa programa kada aga. Luvic ni kag Ruby de la Luna sang Barangay 30. Oy, good morning dira sa inyo sa taga Barangay 30. May aga. Aga. Sige, go. Kag good morning man kay Viviana. Correct? Dito na kay Vivian. Vivian Fernandez Sabio Pabilio, good morning sa imo. Dira sa may Talok, Bago City. Oy, good morning sa tarang taga Talok, kag sa tarang taga Bago City. Maayong aga sa inyo. Kay William Dispoho, Good morning man. Watching sige. live from Barangay Sumag. Standby na sa mga balita lokal. Aksyon Balita Morning Edition. Sa detalye na sa aton mga balita lokal, bukas sa gihapon ang tanan nga opisina sa Bacolod City Government Center karon nga adlaw Marso 21 sa piyak sang patiguyunon nga transport strikes ang pila ka mga driver sa siyudad sang Bacolod. Sunog kay Bacolod City Mayor Evilio Lidardia, nahangpan niya ang panindugan sa mga transport sector sa siyudad kag wala sini ginakwestiyon ang ila panawagan. Apang sunog kay Lidardia, kinahanglan nga balanseon ang tanan nga aspeto kag serbisyo sang lokal nga gobyerno sang Bacolod. Panumdom ni Liordia, bukas sa gihapon sa publiko ang NGC sa tanan nga may transaksyon ukon kinahanglanon. Sa mga pinalangga ko mga taga-Bacolod, gusto ko magpahibalo sa inyo nga sugod buwas nga may strike, may transport strike. Ang aton nga NGC will be business as usual. Nagasimpatiya kami sa mga sentimento sa transport sector and we do not question the validity of their grievances at all, but we have to balance everything. 25 tubtob 30 ka mga government vehicles sa ginatawag nga Capital Cab ang ginprepara sa gobyerno probinsyal agud magsugat kag magdulong sa mga empleyado nga maapektuhan sa untat biyahe umpisa subong adlaw Lunes. Suno kay Provincial Administrator Attorney Ray Frando Diaz II, ang mga empleyado nga sugaton sa aga kag idulong man sa hapon ang ginbase sa listahan sa Provincial Human Resource Management Office kag Provincial Planning and Development Office. Ini nga mga empleyado ang
wala sang kaugalingon nga salakyan ka nagasakay lamang sa public utility vehicle magluwas sa Capital Cab may shuttle bus man nga magasugat sa mga empleyado. Ini nga mga bus amo ang ginusar sa gobyerno probinsyal sa pagsugat sa Managrosanon sa puerto kag airport sang madamo pa ang kaso sa COVID-19. Ang transport strike ang ginatawag man nga People's Holiday ang magalawig tubtub buwas Martes. Ini ang nagasugod las 3 sa kainas ang kagahon, tubtub las 3 ang hapon sa Marso 22. So, determine mo nang kung sa aga, halin sa mga panimalay nila, pakadto sa ilang lubrahan, diin gid ang pinakadako nga may need. Ari bala sa norte, o ara bala sa sur, from what point, no, mahalin ang aton nga salakyan. Si Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz II. Sa ibang maraton nga balita lokal, ginpaboran sa sangguniang panlunsod sa Bacolod ang pagbalik sang face-to-face classes sa mga bulutuhan nga nag-apply sa idalom sa Alert Level 1. Sunod kay Bacolod Councilor Renesito Navarro, ang konseho ang damlag lang nagpasar sang resolusyon nga naga-endorso sini sa Bacolod Emergency Operations Center. Sa pinakauling record sa opisina ni Navarro, naglambot na sa napuno ang nag-apply para sa face-to-face classes. Ini amo ang Apolinario Mabini Elementary School, Cabug National High School, Negros Occidental High School, Emilia J. Garcia Elementary School, Romanito Maravilla Junior National High School, Handumanan Elementary School 1, Luis Servias National High School, Rafael Alunan Elementary School, Teofilo Hinsoli National High School, kag Alberto D. Arceo Senior Elementary School. Target sang gobyerno probinsyal sang Negros Occidental nga makapatukod sang solar panel sa buildings ng Kapitolyo subong nga tuig 2022. Sunod kay Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz II, kabahin ini sa pulisa sang gobyerno nasyonal pagi sa Department of Energy o kon DOE nga naga-inquire o kon require sa mga bago o kon existing buildings nga magapamtang sang solar o kon iban pa nga renewable energy technologies. Dugang pa ni Diaz, ginatagan na ni Governor Bong Lacson sa otoridad ang Provincial Consultant on Electrical Concerns nga tun-an ang mga plano. Pebrero 2021 nag-issue ang DOE sang Department Circular 2020-12-0026 nga nagaduso agod i-promote ang pag-usal sang energy conserving design sa mga buildings kag i-adapt ang mga pagsulundan angot sa energy conservation. Another pagidya is to convert to renewable energy. Gov already authorized a study allowing our consultant, may consultant kita sa electrical ng mga concerns natin. Si Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz II. Ginataga naman sang permanente nga puluyan ang 25 ka pamilya nga apektado sa nagluntad nga sunog sa sitio Dakutan Dako, Barangay Mambulak, Siyudad sa Silay, sa tong tilikdan nga bulan. Ang awarding sang housing unit allocations ang inpangunahan ni Silay City Mayor Mark Goles. Ang mga benepisyaryo ang inatagan man sang foam, ulunan, kaiban pang gamit sa balay. Ang housing unit yung inhatag sa 25 ka mga pamilya ang namtang sa housing facility sang siyudad sang Silay. Nagbaton sa safety seal certificates gikan sa gobyerno sa nga Bacolod ang duga nga siyam ka mga establishmento sa syudad matapos nga nag-comply sa minimum public health protocols. Sa record sang Permits and Licensing Office, ini nga establishmento amo ang Jack and Jill School, Castle Stone High, Chowking North Drive, Outland Robinson's Place, PS Bank Locsin Branch, EMB Capital Lending Corporation, Strike Down Security Services Incorporated, Global Strategic Business Process Solutions, Dunkin Donuts Ayala, kag Starbucks Lacson. Naginpahag ni Permits and Licensing Head Stella Rose Rayos, nag-renew naman sa ila safety seal certificates ang SM City Bacolod kag Ayala Malls. Sa nabaluan, ang establishmento nga may safety seal ang ginatagan sa duga nga 10% nga on-site capacity nga sobra sa gintala ng kapasidad sa National IATF. Namfrel, nawagan man sang manumano nga pag-isip sang boto, samtang full capacity sa mga campaign venues ginpanugutan na sang COMELEC. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Kag para naman sa complete
Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Nalamon sa pagpili ng kandidato, pangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon. Okay na? Sige. Kay Annalyn Villa-Esther But, good morning sa imo. Miss Jinky Diagnon, good morning liwat ko no. Kag have a safe flight back home kay Jensei Omaha. Ay, ama puli si Jensei. Omaha? Jensei. Stay safe and stay strong. May stay strong pag yan. Kaya mo nito, stay strong. Ay, may ara na gali. Abi ko imo lang na iya. Kay Sol Lama Barnacha sa Wadika, Bacolod. Yes, hindi na mo. Ama na gani. Sawadika. Dapat ako na. Sige, kabe. Sa Wadika. Naala nga yan. Ganyan. Pwede ka na mag Thailander. Thai, Mag-aga ko siya pamilya dira sa may Barangay Handumanan. Oy, mga taga Barangay Handumanan, good morning sa inyo, ha? Good morning. Sa mga taga Hutuda, good morning. Ang Handumanan, sige lang. Yes. Jane Alojado Belonta. Good morning, ma. Nagapangapi man siya while watching. Dito naman siya sa La Castellana. Sa din siya sa La Castellana man. Gani din ka sa La Castellana. Kay kanami, bala mga matubang sa mayon, sa Kanlaon, sa Kanlaon, volcano, din action boy, no? Kag kanami isang kape. Mas kabugnaw. Kag manami ang kape, ha? Oo. One of the best coffee nga natilawan ko sa La Castellana. Gani. Dira sa kay Connie, bala? Connie, lipat sa pilid ni Connie ay. Sige lang, basta good morning, dra. Abendan. Connie Abendan. Yes, good morning, dra. No? Sige, mga pito to the sun. Nami kapida. Leo Sukamo, good morning sa Guapa. Okay. Ma'am Elizabeth Malaka Gamala, Virgie Olpinda. From Celine Homes. Teresa Linaha Kayal, good morning sa imo, Tiray. Andrea Amanda Jaime, good morning sa imo, madam. Bangga pat. Okay, mga rally centers niya. Sige. Go. Sige, kay Miss Homalamena, good morning, man. Happy 7th birthday, Action Boy, kay sa apo ni Ma'am Luisa Melos, nga si Vicente Ebon Gaudite. Gaudite, no? Apo yan na guro sa nablos, Yes, happy birthday kay Vicente. Gawi Vicente. Ebon Gaudete. Ebon. Pangalan giniguro sa iyang ano. Ebon. Okay na? Kumukuha
Mukha na Eh, si Yvonne niya sa... Ebon. Si Yvonne niya sa Germany na. Yvonne to yan. Yvonne to yan. Oh, no. Miss Yvonne Bichel. Kita mo good morning yung sa imo. post ni Miss Yvonne? Ang ano? Nga nagkanta siya? Ay, wala. Namin sa tingog. Sige, lang tawon ta na later. Okay? Aaron. Sige, happy birthday, Vicente. Happy birthday. From your Lola, Luing. Bahulola. Ti Loli. Aaron Villa. Morning man. Miss Georgia Gargasiran, good morning. Musta ka dat? Way kapiyaw? Basta tapos sa pangape. Mm. Kay Herna Rose Querido, good morning dra sa my Bing office. Oy, Yes. may aga sa mga arada sa Bing office. Kung may kinanglan ko gani, Bacolod her na Government Rose, Center. ikaw gida kung pangitao na. Oo. Sir na Rose ka itao na. Pangitaon mo instruction boy. Basta may kinanglan ko. Or may Refer ko. Man, sige. Kay si Pangga RR ko no, nagalantaw siya samtang naga-general cleaning sa nga booth. Kay close kami now, kay Chinda sa Payaw. So, ay kung Chinda, kung Chinda gali ya, sirado, kaya gali Mads. Ay na, si Mads man. Nag-ano siya kung nag-upod sa mga nagapaninda. Very. Dadapatan iya, kuhan ka na iya, bisan tinda o kuhan nga, ara ka. Bukas Erla na yan. Vega, morning man. Standby na kita sa mga balita national. Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:27. Sa detalye na sang mga balita nasyonal. Nanawagan naman ang National Citizens Movement for Free Elections o kung NAMFREL nga ibalik sa mano-mano ang pag-isip sa mga boto sa mga presinto para masiguro ang transparency sa mabot nga eleksyon sa Mayo 2022. Ginpahayag ni NAMFREL President Gus Lagman, bisan maglawig sa isa kadlaw ang manual counting, makakas naman sini ang mga pagduda sa resulta sa eleksyon. Doon pa ni Lagman, ang final testing kag sealing sang vote counting machines ang dapat 3 kadlaw ang eleksyon kag hindi ang sa karon nga pagsulundan nga isa ka semana. Sunod diri importante nga makakas ang mga pagduda sa integridad sang 2022 elections. Sa tong Enero naghimo ang COMELEC ang bagong bersyon sang software nga gabiton para i-automate ang 2022 elections kag masolusyonan ang nakitang issue sa mock poll nga ginpatigayon sa tong Disyembre 2021.
Panugutan na sa Commission on Elections sa COMELEC ang full capacity sa mga campaign venues sa mga lugar nga napaidalom sa Alert Level 1 kag 70% naman sa napaidalom sa Alert Level 2. Suno kay COMELEC Commissioner George Garcia, ginbag-o nila ang regulasyon sa pagpangampanya agud mas maging halog para makasunod man sa nagahalog nga restrictions sa pandemya ang ginapatuman sa gobyerno. Mahimo sa gyapon nga magpatigayon sa aktibidad ang mga kandidato bisan nga wala sang sertifikasyon gikan sa COMELEC. Apang ginklaro naman ni Garcia, kinahanglan sa gihapon nga magkuha ang campaign team sang permit kag makigangot sa lokal nga gobyerno. Ginkakas naman sa COMELEC ang mandatory nga pagsuksok sang face shield sa mga events samtang nagapabili naman ang pagsuksok sang face mask, pagpabilin sa distansya kag pagdumili sa arm-to-arm contact kag selfies. Nagapanawagan ang isa ka mamalidha sa Commission on Elections nga dapat ipatag ang inaligar security breach sa operasyon sang Smartmatic nga mo ang service provider sa palabuton nga piniliay. Suno kay Agusan del Norte Representative Lawrence Fortun, dapat ipatag sang COMELEC kung nga auna nila ginpanghiwala ang problema sa operasyon sang Smartmatic apang sa huli ginako ang breach matapos magpresentar sang findings ang National Bureau of Investigation. Nagapati man si Fortun nga dapat usisaon sang Kongreso ang mga datos kag dapat maklaro ang mga aligasyon paagi sa mga pamatud kag maidid nga pagtuon. Nagalao man si Fortun nga ipasiguro sang COMELEC ang pagpatigayon sang investigasyon para masabat ang issue. Ginpayag sa National Vaccination Operations Center o kon NVOC nga hindi dapat maapektuhan ang kampanya o kon sang kampanya sa mga lokal nga kandidato ang vaccination program sang gobyerno. Suno kay Dr. Kija Rosario, co-leader sang NVOC, dapat hindi maguntat ang vaccination sa piyak sang kampanya agud mapunggan ang paglaptas sang COVID-19. Ginalauman naman sang NVOC nga mangin manubo ang output sa vaccination o kon ginapaabot sang NVOC nga mangin manubo ang output sa vaccination bangod sa eleksyon kag kampanya apan nagadihon na sang plano ang gobyerno agud mapadayon ang pagbakuna. Plano sang NVOC o kon NVOC nga magpakigangot sa mga pribado nga sektor sa pagpatigayon sang vaccination. Ginapaimbestigahan ni Labor Secretary Silvestre Bello III ang pagpatay sa isa ka Pinay sa Kuwait nga nasapuan siya nga kwarto nga ginlaslas sang pulso sa tong Marso 14. Naibaluan si ni Bello nga nagatrabaho bilang household service worker ang Pinay nga si Gladys Olarte Fong sa amo niya nga Kuwaiti nga kilala nga si Fahad Naj Ibrahim Al-Huli. Si Al-Huli ang employer ni Fong halin sa nagpadulong ni sa Kuwait sa tong Abril 19 tuig 2019. Sa report ni Labor Attaché Nasser Mustafa kay Bello nga napitsan Marso 17, ginpadala si Fong sa Kuwait sang TMJ International Manpower Services pagi sa Foreign Recruitment Agency nga Khalid Mood Ibrahim Office for Recruitment of Domestic Staff. Sa sulat, suno sa employer si Fong ang obserbahan nga daw nakapoy kag sige hibi sa wala may baluan nga rason sa din ila ginadudahan nga may problema sa pamilya. Samtang ipasiguro naman ni Bello nga padayon nga imbestigahan ang kaso ni Fong. Ginpasaka na sang Philippine National Police Criminal Investigation and Detection Group o kon PNP-CIDG sa Department of Justice ang kaso kriminal batok sa siyam ka mga tao kag pila ka John Does nga ginapatihan responsable sa pagka-missing sang pila ka bulangero sadtong Enero 13. Nakilala na maini nga Sanday Julie Patidongan Aguilar, Mark Carlos Zabala Evangelista, Virgilio Pilar, Roberto Matiliano Jr., Jonas Alingasa Alegre, John Ray Consolacion Recapor, Herolden Alonto, Blair Codilla, isa ka alias Sir Chief kag anom ka John Does. Ang pagpasaka sa kaso batok sa mga suspect ang base sa ginhatag nga testimonya sang saksi nga si RV 22 anyos, isa ka cock handler. Positibo nga ginkilala ni RV ang mga suspect nga nagkuha sa mga bulangero kag ginpasakay sa van nga naka-park o kung naka-park sa basement sang Manila Arena sadtong Enero 13. Paday naman ang investigasyon sang CIDG sa kaso amuman sa kaso sa iban pa nga bulangero. Sa kanapusang ngabayan sa aton balita nasyonal, sa presidential debate sa itong Sabado, ika-19 sang Marso, nga gid-organisa sa Commission on Elections, ginpakita ni Vice President Leni Robredo ang iya pagka-preparado na nga pamunuan ng pungsod kung inisang mangin mapalad nga magdaog bilang presidente sa maabot nga eleksyon karon nga Mayo 9. Bangod sa iyas ni maatag nga palayag sa iya plano para solusyonan ang mga problema sa pungsod para makabangon sa pandemya. Sa iya mga sabat sa mga pamangkot sa debate, may plano nga ginpalayag si Robredo nga base sa iyas ni eksperyensya sa mga programa sa Office of the Vice President
Sa din siya personal nga nagadumala sa pagsabat sa mga hangkat sa pungsod bisan limitado ang budget sa opisina, bagay nga natabunan sa wala untat nga pabati o kung pagwa sa mga fake news sa batok sa iya. Sunod sa kay Robredo, nga ang matuod nga mga leader nagapakita kag nagapakalaki. Gani sa maabot nga eleksyon sunod kay Robredo, ang pinaka-maayo nga lalaki para sa trabaho amo ang isa ka babae. Sa debate, ginpahayag man ni Robredo nga mas papasgon pa niya ang infrastruktura sa pungsod kag padayunon ang mga plano. Ginhatag nga ehemplo ni Robredo ang mga infrastructure nga kinanglanon sa mga manguma, mga farm-to-market roads, mga post-harvest facilities, ang kinanglanon para mapauswag ang maritime industry, mga puerto, kag iban pa. Sunod sa kay Robredo, kinanglan ini para makabulig para nga mag-uswag ang mga kabaryuhanan. Una na ipanugan ni Robredo nga ipadayon niya ang Negros Guimaras Iloilo Bridge kung magdaog siya bilang presidente bangod ako ini nga bulig sa mga pumuluyo, ilabi na sa pagdala sa mga produkto ng agrikultura sa Visayas. Malapit man sa korason ni Robredo ang Guimaras, sa din siya nakakuha sang kapin 56,000 kaboto sang 2016, kag ini ang pinakauna niyang bisita pagkatapos si magdaog siya bilang vice-presidente. Ang mga balita international, balita sa sports, showbiz, balita espesyal kag iban pa sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Sa Besyara tayo! Besyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tiun nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang O sige. Nagasiragali si RR kay naga-price checking sila sa merkado. Na. Ay, Kasunan niya dayon. masira ka gidya dayon niya. Kasunan niya dayon. Nag-price checking sila kag i-broadcast niya sa iya nga no. The next day. Hindi kala kung Teka, sirado sila. Basta ubok ka siya after you check. Kasi ubok ka siya after you check. Kasi Nag-send siya kani video nga naga-monitor siya sa aton via nakadako nga monitor do TV ni Guro. hindi man sa hindi TV nga siguro hindi na do TV. Hindi ko makita kung computer lang siya or TV bala. Okay. Kaya basta lang monitor lang sa iya nga computer. Okay lang. Okay lang. I understand. Sabi ko, wala. Nening Villarin, mga gaman, Dennis Nuestro, Yes. sa Woodfire, Bacolod. Sige, kay Wensky Lee Morales, good morning dira, kay Nat, kay Abby, kay August. Kay Diding Alohamiento, good morning and happy Monday. Winston Goles, good morning man. Kumusta ka da, Winston? Kasi noon na ganun kapihan, ang pangapihan mo na sa recreo? Basi kapihan ni Emily. Yes. Ikaw na lang da. Ikaw na bahala sa nagkapangapi da. Kuha na lang. Kay i-refund ka lang. I-refund ka lang ni Kagawad. Kagawad Ems. Si Atia na good morning siya liwat. Yes. Good morning man sa imo liwat. Saan ka mapuli di Tia? Sa ano pa siya kuno April 2 or March 31.
sigurado habla ko nanugid. Gani. Hindi siya sure gani. Kung ano mabtang ka na gani, liwat lockdown. Busi mo. So, lockdown ka na walaw. Oo, di ba? Kagdala ka da kung ano nga madelicacy da. Oo. So, mga ka-action, tanga nag-attend. Sa Antique, ano aw? Ang butaway ko balo. Hindi ko kabalo kung ano ang ilada nga. Oo. I-search ta karon na para mabalaan ta kung ano. Kung ang dalo ni Atia. Parang dalo ni Tia. Kapag dalo ni Takawa, do kabudlay man kay ka dako. Basta kung madlag ko, ya ka bakin tulon mo ginaya. Oo. Ah? Ay, kalain. Yung bakin tulon bikawa. Oo. So, managaten sa rally, Black Action Boy. Ah. Halong-halong, gid tatagapon, ha? Yes. Kasi gaten pag sa mga fest bala na. Wow. Halong gid mga ka-action. No? Especially sa rally, nga grabe mga ginotok bala. Oo. Kay good news na ka-attend ka sa rally, pero bad news wala kaabot sa Mayo. Kalain na guro, di ba? Oo. Naka-attend ka sa rally, super support ka. Tapos wala kang kalabot sa Mayo. Na, no. Kaya araw pa yapon ng COVID. Oo. Extra careful gid kita, mga Sa ka-action. mga politiko, wala natin, as much as possible, ikawan naman na ang mga sobrang at pagtililipon. Galing natin subong kung mga rally-rally. Hindi gina yung ano, Action Boy, malikawan. Kay grabe ang support man sa isa ka tao, mong sa iya nga kandidato. Pakita yaman niya nag-support siya. Pero mo na ang ano sang Comelec nga suksok kag yapon face mask. Kaya basta lang tamang kakahapi ging kakas mong face mask mo ka nagwarawara ka daw Warawara lahaw. ka, Nan, okay? Halong yapon, no? Kaya we don't want to go back sang timpo to bala nga daw ginakulbaan kita maglagaw, daw Gani. ginakulbaan kita magwa. Tapos daw ghost town ta diya. Ay na-remember ko ito 2020 mga mo man ni March kaya mo ito pagpisa sa lockdown. 2020, ECQ. 2020. Sus ang Bacolod perti gidya ka as in do ghost town mingaw-mingaw. Dugin biyaan bala nga lugar bala Action Boy na. Okay, sige. So halong gyapon ano? Kahit bisan ng World Health Organization kapandam gani mo sang posible pag-surge na naman sang kaso mo, no? Oo. Kay Che Zamora, good morning man. Sa kay Roberto Ducado. Good morning ko na lang sa misis niya nga nagapamahaw. Ay, sana all nagapamahaw. Sana nagapamahaw na. Kag sana all may misis. Nga nagapamahaw. Nga piyo ang daan Action Boy, piyo ang daan. Basta bala karon di ka nakasulod sa inyo, bala ilakan ka na bala. Sana all may misis nga nagapamahaw. Wow. Basta ka advance panyaga ni mo yan. Michael John Season, morning sa imo from Old Sagay. Ato naman po siya. Yes, good morning Maninoy. Si Bo imo ngayon ko ni ang polo mo. Oh, hindi nakihabol na si mo yan. Ang polo ni Action Boy. Do hanger ka na karon ng taon, Mads. Hindi na. Okay. Bandi ko Okay. nga pinasugbo. Apa. Ano ba ya? Bandi ka pinasugbo ang delicacy sa kwan. Ay, salamat. Gin-search yun na Search again ang spelling. At least magkaon kita bandi, correct ang spelling. Oh. Correct. Sige, Athea. Ba, pang kwan gid ba? Pang ano gani niyo? Pang diabetes ba? Oh. Bandi kag pinasugbo. Pinasugbo saging, no? Di ba? Ha? Oh, Saging? Pinasugbo. Saging. Nami man bandi, basta laban man eh. Basta ba labang kalamay, bro? Pero nami na dahil. Yes. May isa pag I don't know kung sa Aklan ko sa Antique, daw basta daw dako nga bingka na sa daw something amo nambot tundra na sa Antique, ha. Dako siya. Daw dako siya lapad siya. Naka-pizza siya. O da pizza ho. Ang kadako niya. O da bingka na sa I think. Ah. Veronica Santillan Manukan, good morning sa imo. Sige, standby na sa aton nga mga balita. O kung sa dugang naton nga mga balita. Aksyon Balita Morning Edition. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:42. Sa detalye, Balita International, nagpahayag sa kabalaka ang World Health Organization o WHO sa panibagong pagtaas sa mga kaso sa infeksyon sa COVID-19 sa pila ka bahin sa kalibutan samtang naganubo naman ang testing rate sa iba niya pungsod. Bawod sa panibagong outbreak, nagpatuman na sa lockdown ang pila ka pungsod sa Asia, particular sa Hong Kong kag probinsya sa Jilin sa China. Ginalantaw ang pila ka mga kombinasyon sa rason sa panibagong outbreak inibangod sa mas makalalaton nga
Omicron variant kag sub-variant nga BA.2 kag pagpahalog sa mga restriksyon para buksan ang ekonomiya. Sunod pa diri makabala ka man ang manubo nga vaccination rate sa pila ka mga pungsod nga tuga sa mga nagalapta nga misinformation kag pag-umpisa sa pag-relax ang gobyerno kag publiko. Sa datos ng WHO nagsaka sa 8% ka mga bag-o nga impeksyon sa bugos nga kalibutan sang 11 milyones antes ang kaso kag masobra 43,000 ka mga bag-o nga nagkalamatay humalin Marso 7 tubtob 13. Sa negosyo naman, sa pinagkaunang kahigunan sa nga tuig 2022, lauman ang rollback sa presyo sang gatong sa pungsod. Ang rollback, ang halos pareho sa presyo sang price hikes ang tinikdan nga semana. 11.70 ang rollback sa presyo sang diesel, 6.25 naman sa kada litro sang gasolina, kag 8.75 sa kada litro sang kerosene. Ang pagnubo sa presyo sang gatong ang nakabase sa lakat sang negosyo sa world market kag sa weekly price adjustment sang deregulated downstream oil sector. Nakaapekto man sa pagnubo sa presyo sang gatong ang premium charges sa petroleum imports, foreign exchange rate fluctuations, kag ang biofuel components nga ginadugang sa krudo kag gasolina. Samtang nagpahayag naman ang International Energy Agency nga mahimo hindi magtayuyo na pagnubo sa presyo sang gatong bangod sa panibago nga sanction sa pungsod Russia nga isa sa mga suppliers sang gatong. Sa foreign currency exchange rate, ang US dollar 52 pesos kag 36 centimos, Singapore dollar 38 pesos kag 60 centimos, ang Hong Kong dollar 6 pesos kag 69 centimos. Kag sa ato naman nga balita entertainment, ginanunsyo sang actress nga si Angelica Panganiban ang pagbusong sa iya boyfriend o kung sa pagbusong niya sa iya boyfriend nga si Greg Homan. Sa Instagram, gin-share sa actress ang video sa ultrasound kag pictures sa iya baby bump. Nagpasalamat ang actress sa mga himata, abyan kag mga sunod sa iya marites nga nagasuporta, nagaselebra kag nagpangamuyo para sa iya nga pamilya. Pangunahan naman ni Governor Bong Lacson ang ceremonial kick-off sa second Dolphins Football Cup nga ginhiwat ini sa Bantog Polo Field sa Barangay Granada, Siyudad sa Bacolod. Nagbulog sa sining activity ang Mosanda Executive Assistant to the Governor kag Provincial Sports Coordinator Anthony Carlo Agustin, Keith Buicos ang Maharlika FC kag Miguel Carmona. Ang unang Dolphins Cup ang ginhiwat ini sa Panaad sa 2019 sa din may 150 ka participating teams. Ang Dolphin isa ni ka football club nga nag-advocate man sang preservation kag conservation sang Irrawaddy Dolphins nga ginakabig endangered species nga makita ini sa baybayon sa probinsya sang Guimaras kag Negros Occidental. Ang mga organizers naghiwat sang football event agud ma-expose ang mga lamharon kag ang mga Negrense players sa naglain-lain nga club sa halin sa Cebu, Negros Oriental, Iloilo kag Mindanao. Ang organizers ng panugaan nga padayo ako na i-maintain ang health standards nga ginakinanglanon kag i-promote ang healthy lifestyle para sa mga kabataan kag sa mga adults. Balita Espesyal! Alright! Energy! Action boy! Kag sa ato mga ka-action, happy Monday! Yes, happy Monday! Good morning dira sa aton nga mga ka-aksyon. Sakay amigo ko da kagawad Noel Liboon, kag isuon mo Mike. Yes, good morning! Liboon, Sa good morning! Dira sa may pahanukoy. Yes, kay Tayong- Noel 3 yes, may agaman. Aha, good Kag kay Ruby, of morning. course. Kag Sino si Ruby, apelido? 3 yes, asawa ya. Ruby, Treyes, asawa. No, may asawa na na. Because soltero pa siya. So, asawa na. Isa man lang na, way man ang inatikal kay isa lang. Kag happy birthday man sa bata ni Veronica Santillan Manukan, 34th birthday. Problema, way ang imbutang ngalan. Oo, basta bata yung nga nag-edad 34, nasubong nga, Ano happy na? birthday lang Happy da. birthday lang da. Oo, kung sino man siya. Te, Okay? si Atiya, kung magdala ka gani ni sa amon man ni kag bande, bande gali kay laban man ni na. Charge mo ya ha. Biyara na mo na ya. Bayaran na yati yan. Kalma ka, nugay ka sang sugid. Oh, basi bala galalain siya, nanong Nanumalis slay. lain. Away, tadi nga daan ko. At estudyante pataya pro. Bayaran ina Atiya ha. Ang daan mo nga kabla pliti. Pagkitaan nyo. So, whenever you need Papa Boy, Papa Boy, kala, isang Papa Boy.
Ara gid siya. Kaya Sige. naintindihan niya gid ang estudyante kadaan. Yes, kay naagyan taman ina. ay, Phil Alonsagay, good morning man. Ray Jantan Villalon. Kag kay kay amigo ko da Mayor Markslen de la Cruz sang Don Salvador Benedicto. Good morning. Good morning. Of the night kami kahapon sa sa programa. Siya mo Sa visitor. programa. Kay sa Tagalagad Radio wala sa Kabankalan, sa Hinubaan, good morning dira sa inyo. Kadamo kalito action door sa katuko tabi ng ligan. Damo kalito sa nga pamati through Alagad Radio. Oo, ay gid. So, Sige. good morning so dira mayong sa inyo. aga dira sa inyo. Kay mga- Henry dira, good morning. Kag kay Alagad Kevin Henry man, morning. Kay amigo ko da classmate Mayor Ernesto Estrao, good morning man. No? Salamat for the accommodation. Ang VPA Blas, ang Bacolod Parol Probation Office number 1. Good morning, nagpasalamat gid no sa kay Mayor Estrao, kay amigo to Eric Tenerefi. Good morning no sa inyo dira. Good morning. Sige, kag muna kay Alan Navales. Aha. Amigo ta Alan Navales. Good morning. man. Sige. Yes, sir. Ano gali, Sir Bob Francia. Actually, good morning, Yes, man. may agad amigo Bob. Dr. Bob Francia. Yes. Kag kay Mike Batista. Sige. Mike Batista? Ariyo sa comment, si Mike Batista. Sabi ko kay may Batista ba yung Nga. wrestler? Lain man to ya. Ariya si Mike niya. Rochelle Evangelista, may agaman. Okay. So, sa aton nga balita, Special Action Boy, ari pag-istoryahan tablaw. Mga parehos bala nga mga tinaga bala Action Boy sa hiligay noon nga nagadepende ang tono kon akig o kon hindi. Parehos na sila ya pero depende ni ang ang tono niya kung akig ka or hindi. Tuod gi magali by the way action doors tuod gi magali to hindi man tuod. Kani nga tsakto gi nang balsa ko ni Mayor Markslen bala. Nga. Nya lingkong Don Salvador bala mayor do kung sa nakakabig na namon nga daw Action Radio country mo. Tama kami listeners da. Nya hoy ako gani kadagar da ko dayon ti ano nag-text so aran sa grupo. Ay, good morning. Nanda kay Mayor Markslen de la Cruz. Markslen. Gali, Markslen. Len. Len. Markslen. Kasab. Balo ka Markslen. ang Marx na alin sa kay Karl Marx. Ah. Ang kay Lenin na siya mo no? Sa Markslen. Marchland. Sige man. Sa nga DSP. Yes, Okay? good morning. Good morning. Kag, sige sa aton balita, Special Okay. Action Boy. Ari Action Boy, ang first example is ang, arab lang salamat, gidha. Ano nga rin na mga tinaga sa Mga tinaga Ilonggo? sila ganun nga, nga parehos nga tinaga, bala, pero nagalain ang meaning kung depende sa tono. Sa tono. Okay? Okay. So, ang Action Boy, ang salamat gid ha. Ang positive way, salamat gid ha. Do ka thankful Positive. ka gid. Do ka very positive. Gid sa imo, do ka appreciative. Gid ba sa imo katama, Black Action Boy. Nga do ka, ano ka gid, nagapasalamat. Ka gid sa the Totoo, highest gid, level. from the heart. From the heart. May harap salamat nga from the stomach how. Oo, alam mo from bullying. Lain na iya, utot na na. Ano na yung pasalamat? So, man Action Boy, do ka salamat, gid ha. Mana. Pero kung negative naman, wow ha, salamat, gid ha. Do ka mo. Do ka mo na salamat, Lalain na gid na ha. iya. Tiga lain na iya ang meaning. Oo, Lalain na di na ba? iya. Do ka, do ka sarcastic na, wow ha, salamat, gid ha. Ba't sila nga hindi among ginimo mo? Salamat, gid ha. Di ba? Ang kakabatian, magiging Salamat kita kay gamit mo ang kuan ko pag uli mo daw hindi na mo. Gani. Oh, hindi salamat. Ikaw ka na pa salamat. Oo, ang gamit mong heels ko, natako ng isa pagbalik mo. Yung nakita ko na Action Boy. Ginagamit mong heels ko pag abot niya daw nang nubo ako ya. Gala. Wala. Ika-heels ka, pero nagdubo ka. Mo. Tigil na yung natakon. Miss Rona Rida Trava, good morning ah. Engineer. Sige. Engineer Wenyo Guadalupe. Sige, kamyawa na si engineer. Sige, engineer. Good morning, Engineer Wenyo. Ano na yung Guadalupe? Oo, nan. Sige, so... Engineer Guba. Piyo, abla kung sino ni ginapanamyo. Tapos, kasi hindi na ni karon amo. Sige. So, man Action Boy. Di ba? Di ba correct? Pareho sila. Di ba? Salamat. Gidha. Engineer na siya may kontrata. O project. Why siya project? May project. Good morning na sila. Makaka-project ka rin. Sige. Stay strong. Stay strong. Stay strong lang. Pakabakod ka lang, Engineer Wenyo. Guadalupe of, paano ko yun sa? Yes. Sige Yung mga doktor ba nga wala pasyente? Te siya ya. Engineer nga wala project. Sige
Sige lang, mo gina ang life parang buhay. Ah. Ba sila ini guro gina-build yun. So, next action boy, arang nanamian. Ano ka? Nanamian. Wow ha, nami no. Doka appreciative na. Doka, wow ha, nami no. Na positive way na. Ang isa yan. Doka negative. Wow ha, nami ino. Doka mo na. Doka rablang hulamon ko niya. Tapos hindi kayo paula mo ha. Hindi ko yan nami ino. Suba, doka mo na bala. Oo. Negative Negative siya. mo yan no. Doka mo na. Hindi lang sa tuno mo. Hindi Okay? to no. So, next action boy, arang nga i-compare sa amay or iloy. Kung may nahimo nga daw ka mayo ang bata, ay pareho, sigid sa amay mo. Pareho, sigid sa iloy mo. Pero kung negative, pareho, sigid sa amay mo. Wala ikaw mo Kasi nang kinalis. kigid sa amay mo, nagihilabta ng amayaw. Na. Isa lang isang bata, nga sang amay, ginilabta na. Na, Nga daw si amay, ang amay mo gid ko, ikaw gid mo, pareho gid sa amay mo, pareho kumubungo. Ang amay to yan, wala man to wala siyang labot. Ang bata yan, naghimo sa hindi amo. Ang amay daw nang itudlo, ano labot sa amay man. Usually, ang amay na bla. amay. Kaya ka Wala magsambal. ikaw mo kinalis. Mag-amay Kaya ka nang mo. iloy ka na magambal sa bata. Ang amay magambal sa bata daw si nanay mo gid ka. Kaya mabatian sa nanay, balda ka gid. Balda ka. Pero kung amay, okay lang. Ang amay kung sa maldos Kadlaw lang na yan. si tatay mo gid ka. Oo. Ti kalot-kalot na lang yung amay ga kalot-kalot na sa ulo niya. Ano naman yung nahimo. Kuya nga nadalahig pa, kuya. Dalahigon mo pa yan nga. Oo. Ay ka, next action boy, Arab lang, do ka, ang word nga, do buang ka. Na, pero, hindi buang ka, do ka muna. Pero kung positive way, Kasi wala ka doors ko guwapan mo si hindi hindi dumuang. buang ka. Tigna-itik ka na. Na, nakawara bala. Amo na saan ka ganambal sa daw mga gina-itik bla. Ang ginaitik mo dyan. Hindi mo ginaitik. Kaya mo sa ginaitik mo. Hindi lang man ang gina-itik. Alam Ano mo gani yung na? ginaitik. Alam mo na Yung pag ginaitik. Alam mo na ginaitik. Kakalam na. Ayan mo. Kung daw na-itik kaya daw ka... Doon na, kilig. Hindi daw nakilig ka. Oo. So, uy, di do buang ka. Pero kung negatibo, ati do buang ka. Do ka mo na. Di ba? sa tono Same lang sila. yan, Pero okay. sa tono, ginaya. Okay? So, next action boy is ang daw sa into ka. Yan. Uy, do sa into ka. Wow na. Daw sari, daw sa, kung daw sa 3,000 eh, dugang-dugang, daw sino, kaya daw nakapitik lang, daw sa into. No, pero talaga Daw sa, daw sa 3,000, di ba, ay, kung daw kayo naka-kwanto kayo na, naka-transaction ko to gamay, ay, mo man ng 3,000, daw sa into. Wow ka na, no? Hindi na, Rico. Yes. So, ang negative naman niya, tiyaw mo na yun, akiging, sinto ka, sinto ka, ginawa mo na. Yan, kung may, Kwento si mo kung may na. transaction sa tapos hindi siya mga tag. Oo, uy, guys, ay, hindi ko yung gamay lang. Sinto ka, dalok si mo. Kung tagaan ka, Basta, sinto. Correct! Dala din sinto. good example man. Good example. Muna na sa mga gamiton, yung mga action. Para kayo ang birada. Pero bi ako kung may mga nakaka-transaction ko kag mas link sunboy kay man tada biyo. Eh tada share tada kung tagaan ka nang bago. Sinto. Salamat. Hindi ka malahugan. Ganit, hindi mo logan. So kung di ka mangatag, Sinto ka ng dalok. Imo na ay kalay. isang pak sa magaw. Oo, dulok si mo. Nan, correct? Correct. Diba? Duwa ka meaning niya. Kagang last naman yung action boy, ti ano gidhaw. Nan. Kung positive naman niya, dunuyo. Ako, ti ano gidhaw, okay lang na iyan. Nan. Amo na ka first time pa, tito ka, nahuya ka pa. Ano gidhaw, hindi mo Oo, wala kaso. Pero kung negatibo naman niya, ti ano gidhaw, nalabot mo, kakawa na, di ba? ang labot ko mo mamutos kuya. Kala. Di ba? Nalabot mo, hindi ko pakatag budget nyo. Halis sa kandidato. Kung nakita ka na mutos ka bla sa parte. Sa party naman na yan. Ruya man na mutos ka da. Kano gidaw ang labot mo? Oo. Pero kung namutos, kan suguon na kan mamutos, kag hindi ka, mas lina sa simo, ti ano gidaw? Muya ka da yaman. Hindi mo ya. Wag ni muya si.
kalain. Oo, ano ya, ako mamutos. Ako ano ya, ako mamutos. Di mo ya, ano gidaw. Kita lang gid di. Kita mo lang na di. Oo. Isa pa nakita ko man kay Nabla, may plastic ang kadala. Timo. Oo. May plastic ka nga dala. Mo ya ka pa. Ang isa naman, gusto yung danay mamutos dahil kita mo pabisita. Te, ano pa rin? Te, kung manading ano. Ano gidaw pa rin? Amo na niya. Kabalo na sila yung pagkakuan niya tapos ukaon ng mutos siguro na. Ikaw na, correct? Okay. Sige, ito yung lang tanay. Kaya ba sila lagson, tari ka ng binahan. Maine Wami Jimenez, good morning. Jocelyn, Madeline Gulahar Pareño, Janelo Sansino, Lito Dayap, Kagawad Ulaya Balahon, morning dira sa Barangay Kabog. Ako na to bahala sa imo man niya. Bilin niyang manis lakyan San Laguna. Ay, bongga. Bilin ka ha. Richard Dereguito, good morning man. Okay? Okay na. Sige. Okay na? Okay na. Mga ka-aksyon, inyong imatiya natin mga balita diri sa Aksyon Balita Morning Edition. Standby na sa Aksyon Hotline. Upod ki Aksyon Art Tayhopon. Ang inyo naman diri nga news team. Aksyon Dorel Kabat. Kag-aksyon Boy Duran, mga ka-aksyon din ka man sa Pinas. Labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Life Extension Vitamin D3.